Kanselado ang face-to-face classes sa Iloilo City sa mga adlaw. Bangod sa malain nga tiempo dala sa Southwest Monsoon ko na bagat nga maskin papaskog pa sang Bagyo Opong. Ini kasunod man sang pag-aproba ni Mayor sa trenya sang rekomendasyon sang Iloilo City Emergency Operations Center. Sakop sa nasabit ka suspensyon ang tanan nga level sa pampubliko kag pribado nga maeskulahan sa syudad. Bangod sini mag-shift ang tanan nga estudyante sa alternative delivery mode of instruction. Ginabisuhan naman sang alkalde ang publiko nga mag-aligmat kag parayon nga mag-monitor sa lakat sang panahon agud nga magkalikaw sa disgrasya. Yari naman ang iban pagid nga mga local government unit sa Iloilo nga nagdeklarar sang class suspension subong nga adlaw. Ahoy all levels face-to-face classes. Anilaw, tanan man nga level, amuman sa Balasan, Banate, Barotac Nuevo, Barotac Viejo, Batad, Carles, Dumangas, Estancia, tanan nga level wala sang klase. Sa Leganes, preschool, tubtub senior high school wala sang klase. Sa New Lucena, San Dionisio, Sara, kag Zaraga, all levels wala sang klase. Sa banwa naman sang Pavia wala sang face-to-face klase sa Lynn Daycare, tubtub senior high school karon sa hapon. Samtang buwan September 26 wala sang klase sa bilog nga adlaw. Ginrekomenda naman ang alternative modes of instruction.